Gintalakay sa RDC meeting, ginpatigayon kahapon gintambungan ni President Bongbong Marcos Jr. Dalagku ang mga proyekto sa Western Visayas, ginaistoryahan. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Magluwas sa pagtambong sa rally sang alyansa para sa bagong Pilipinas, pilaman ka mga aktibidad ang gintambungan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang inyang nag-abot sa Iloilo City kahapon. Isa sa mga ini ang Regional Development Council meeting sa Casa Real de Iloilo. Sunod sa National Economic and Development Authority 6, gintutukan sang Presidente ang food security sa rehiyon, lakip ng paghatag solusyon sa epekto sang African swine fever sa hog industry. Nagmando man ang Presidente sa madasig nga pagpatapos sa mga dalagku nga proyekto sa Western Visayas, pareho sang Halaor River Multipurpose Project Stage 2 nga mangin operational na sa last quarter sang 2025. Panay Guimaras Negros Bridge nga mag-aumpisa naman sa Hunyo subong nga tuig, hagang Iloilo Capiz Aklan Expressway nga masuguran sa idalom sang termino sang Presidente. The President was able to hear all of the infrastructure flagship projects here in the region, their level of accomplishments, the issues and concerns, as well as the socio-economic situation here in the region, and what needs to be done, support needed from concerned agencies. Isa man sa ginpresentar ni Governor Arthur Defensor Jr. sa Presidente ang plano sa pagtukod sang Smart and Green Regional Government Center nga igapahamtang sa Santa Barbara, Iloilo. Ini ang one-stop shop para sa national government agencies nga magahatag sang frontline services agud mapahapos ang transaksyon sang publiko. The council and the NEDA is willing to help us. Ang maayos ito because together with the rest of the council and NEDA and even the president, they recognize that we really need that project. We really need that project. Aside from it being mandated in the local government, that we have to have a government center. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.